aton moments with Lion Token, nami man nga topiko nga amon igistoryahan sa akong BFF. Ang pahin sa how do you deal with toxic people? BFF, how do you deal with them? BFF kita tanan, ka-encounter kita sa mga amo na klase tao, no? I'm sure tanan, wala exempted. Ang ako niya, through very strong prayers for them, for their conversion, as much as I'm praying for my own conversion, that if I cannot change them, ang love ko, ang kaayo ko, cannot change them, ako na mismo ma-change ang self ko, paano? Batunon ko acceptance. Number one, pero I have to avoid. Kaya mamalasakit man kita sila ang BFF mo. Yeah. Pero acceptance, kag forgiveness, kag pray for these people. Ako sa una, daw kakairita din ko sila. Kaya yan normal. Irita ka, may mga tao nga, bisan wala mo man sila ginahilaptan. So hindi gid amo ang perception sa inyo, may mahambal din. Sa mga judgmental. Mga judgmental. Masubong kabalo ko, ang solusyon man ang galiis. Hindi mo sila pag-head on. Seryoso. Hindi mo pag-seryoso. Deadma. It's deadma. Avoid. Oo. Kag hindi ka lang niya maghambal malain sa ila. Tama. Just avoid. Eh kung kaysa, no, ako lang niya, it doesn't speak sa kanang na tao. Oo. Kung kisa, the smaller ang imo sa mga circle, kag family mo pa, kag masaligan mo nga nang haling ka sa mga kinder, ka sa mga friends mo, ara ko yapon, mas safe pa kung kaisa din. Oo. Kay risgo magid ang mga bago mo nga makilala unless nga maayon sila, no? At ang time lang na can tell. Pero ang sa ako niya BFF, kung ma-encounter ko nga toxic people, sang una, hindi nga ang amo na, di mas ano kakaayo. Subong wala na ko nagahibian, napangadi ko na lang kag kung nag-avoid man ako, it doesn't mean that I hate them, no. Para for your peace of mind. For my own peace of mind, for my own sanity, for my good health. Kag ka-peaceful gid kung wala ka sang hatred sa imong heart, wala ka sang ginaitan. Kag kung maintindihan mo man nga may mga pinagdadaanan man ini nga mga tao. So better nga hindi ka mairita, kag hindi ka maglaing buot. Avoid na lang kag kung sinigay ka nani, palayo ka na lang softly. Oo. Kag kung kisa may mga time nga gubuon ka nila sa mga ibang nga tao, aral na sa mga tao kung magpati sila. Pabalaan man na gyapon, time will tell kung sino gid ang tuod bala nga tadlong kag ara sa piko. Kaya may Dios nga nagalantaw BFF. Because no one can put a good man down. Yes, that's true. Hasta lang wala ka sa ginatapakan ng iba niya tao. That's true, gid. Kag ang truth will set you free. So enjoy life. Avoid being surrounded by toxic people. And pray for them. Yes, kag kita mismo ma-avoid kita nga maging toxic person kita. Okay. Thank you.